Test run sa natalana nga pagbukas ng Hibaw-an flyover ginpatigayon subong nga adlaw kag pila ka mga motorista nagpahayag nga dako ang mabulig sini apisar nga tuman na kaatrasado ang pagbukas ng nasambit nga flyover. Ini ang gintutukan ni John Sala. Perwisyo kag sulumpaan. Ining mga tinaga sang driver nga si Ramil sa sitwasyon sa tagsa ka rush hours idalom sang Hibaw-an flyover. Ay grabe traffic na, especially kung gabi, hapon daw grabe traffic ni. Especially kung gaulan, grabe gid. Gani the long wait is over kuno. Matapos ang masobra isa ka tuig nga delay sa pagbukas sinip natala na nga pagbuksa na sa Biyernes December 15 ang Hibaw-an flyover. O dapat lang kay dudugay naman gid man nga antos namon sa traffic di mo. Subong adlaw ginhiwat ang test run agud masiguro nga tayo yon kag mangin mataw hayang natala na nga full opening sang flyover. Original nga schedule sang test run 8 AM tubtob 4 PM. Apang ginpaliputan nini sa tubtob udto na lang. Naatrasar man ang pagsugod sang test run kag wala gilayon nakaumpisa sa alas 8 sa aga. Actually, gintilawan naton kagina dry run para ma-open ta ang Hibaw-an. But definitely it will be open soon, maybe December 15. Ginapasugtan lang ang makalabay sa flyover amo mga salakyan nga wala nagalapaw sa 27 ka tonelada. Ginadumilian ang paglabay sa mga bisikleta, tricycle kag mga salakyan nga nagasobra sa 3-axle o kun mga trailer truck. I just want this to be clear. Ang pag-open ta sa Hibaw-an flyover is not hindi pa na siya 100% completed. Kami mga portion pa ta sa dalawang konkretahon ta which we experience sa road right-of-way problem. But we are working on it. To complete it pag may bag-o na nga funds para dira nga area. Ang resulta sang test run ang mangin balasihan sa DPWH sa himuon nga sistema sa full opening sang Hibaw-an flyover. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.